Hello, hello mga palangga. Hi mga kanaysyaga. Madamo gid nga salamat sa inyo padayon nga pagsuporta kag pagpamati sa aton mga programa kag mga drama diri sa NYGC Naysyaga Channel. Sa aton mga bag-o nga subscribers, thank you gid. Kag sa mga bag-o pa lang nagpamati diri sa subong sa aton nga Naysyaga Channel, basi bag-o ka pa lang naka-open sang imo nga YouTube, kag makapamati diri sa amon please, paki-subscribe sa aton nga channel, kag paki-click sa aton nga notification bell para permi man kamo updated sa aton nga mga post. Kag mahibal-an ninyo dayon kung may mga bag-o naman kita nga mga episodes sa aton nga Naysyaga Joke Time Drama. Madamo gid nga salamat sa inyo nga padayon nga pagsuporta kag pagpamati. Naysyaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Naysyaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Basta drama, jokes, kantahan, hugot, kag iban pa. Naysyaga Channel. Like, share, and subscribe. Naysyaga Channel. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na, tungod ari na ang Naysyaga Joke Time Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC Naysyaga Channel. Naysyaga Joke Time Drama. Kagkaron, sugura na naton ang pagharap ha. Catherine, apo. Oy, Lola. Ano tani? Oy, nga daw ay gapo ng pawan yung pagkapaos mo, haw? Ambot ka ni Lola, ah. Siguro, sa panahon gid bala subong haw? Kay nahanglan, mag-ayo kagadayon. Ha? Nga ala haw? Kay basa bala kon tungod na paos ka, ibaylo ka ni Jojo. Aragay. Sobra ka naman, Lola. Joke lang inaapo. Sa pagkamatuod lang, may salig ako kay Jojo. Kay balo ako nga palangga yagid ka. Nanutaran ko lang balahaw. Nga ano, Lola? Nga basta gani may magbago sa partner nila. Ginaislan man dayon nila bago. Ay, ala, hindi dapat amo sina Lola. Tani may ara gani dapo nga siyang nobihanay pa lang sila. Grabe luyag ya, kay sexy kagwapa ang nobiyaya. Pero siyang nag-asawahay na sila. Anong natabo, Lola? Siyang nagtambok lang asawa ya, binayaan niya na. Ha? Hay, salamat. Natapos na gid man ang 2022. Bukadamo man sa mga nagkalanabo. Subong, New Year na, 2023. Ay abaw, duway pa ko yan ang pawan sa ngakon pagkapaos. Natamaan, kay kami sa amon nga selebrasyon. Ilabi na gid sang nahibalaan namon nga nalukpan si Premiloy sang kamara. Luloy yaw, are ka di gali. Uy, mas kubado, paos ka man? Paos ka gani ako pa. Ano yung ginalinan sa pagkapaos mo? Natamaan ko kasinggit. Ha? Nagsinggit ka haw? Saan Sa New Year Anong ginsinggit mo? Akwan, I love you, Rose. Ba, puwerte ba? Ute, anong hambal ni Rose? Sigurado, ginkiligid sa ano? Ate, ang ambalya. I love you to? Hindi. Ano man gali? Paghipos, damas kubado Ba, may nanguwit sa akon. Sino to man? Ba, may naghambal sa likod ko.
Sino ato? Oh, kapkapon ko. Sino ka? Mayong adlaw sa imo, Jojo. Ako gali si Robotino. Si Robotino. Ang bag-o diri nga saylo sa amon barangay. Oo. Anong tuyo mo sa akon? Istorya ko bala tarong. Nga mo sinang tingog mo haw. Daw robot ka. Gintanam ko lang ko sa robot. Ay hala. Ano niya klase sang tao si Robotino man? To, anong kinahanglan mo, Mr. Robotino? Nga nakapalapit ka man diri sa akon. Kabalo ka, Jo. Ano? Hindi bala nobya mo si Katkat? Oo. Palangga ko siya. Way man ko namangkot. Wala namang kot? Hindi bala nagambal ka kung nobya ko siya? Oo. Pero wala man ko namangkot kung palangga mo siya. Ano gid balang kinanglan mo? Ang matuod, prangkahon ko ikaw. Bisan nobya mo si Katkat pero Ano? may luyag ako sa iya. Ano? Ay, Daw hindi naman aguro pwede Mr. Robotino. Nga may nobyo na ang babae, pangaluyagan mo pa? anong hindi pwede man? Ginapangaluyagan ganing may bana, may nobyo pa. Hindi ako magpasugot. Ano? Hindi ako magpasugot nga mga luyag ka kay Katkat. Nobya ko na siya. Please, magpangita ka na lang sa iban. Ay, bisan mangita ko iban, kay hindi ko man sila maluyagan. Mr. Robotino, hindi ako magpasugot. Hindi ako magpasugot nga makuha mo si Katkat sa hakon. Nagapalanggaanay kami nga duwa. Lantawon ta daw ikaw pa sa nagmata ba? Oh, Ano gid bala ang naluyagan ni Katkat sa imo? Kay hindi ka man kakita. Bulag ka. Ano gid ang nagustuhan niya sa imo? nagapalanggaanay kami nga duwa. Ano ganing nagustuhan niya? Wala ka nagadali? Nga aman. Pamangkuton mo siya. Loy, okay ka lang, Loy. Okay lang ko siya. Dogantos ka man halin pa kagina sang rayuma mo. Ay, daddy do. Amo ginaloy kitigulang na tamong. Oo. Ano abe ka sang una, ginaabusuhan taman ng lawas ta sang maayo pa. Uga di man. Hindi man tabi maharaw kung wala siyang ginabatyag. Tabay. Do hindi man ta mapunggan kung mayong pamatyag ta sa lawas ta. Subong araan tos. Na komersyal sa kalusugan na. Aba. Mayo pa siguro loy matulog na ta. Matulog na ta. Okay daw gabi na. O, batian mo. Daw may nag-text pa sa imo haw. Ako na siya. Ano na nag-registration sa SIM? Ay, gali. Sige lang, Loy. Kaya kung hindi ka makaparegister sa SIM mo, nakaregister ka naman sa tagipusoon ko. Wow, do bata pa ba? Pilingon. Hindi pwede, haw.
Pwede. Dapat kani kung tigulang na ta, mas pabakuron tang aton relasyon nga duha. O, correct ka dyan. Oo. Nag-improve ka, nag-improve. O nag-improve, hindi ya kay tigulang na ta, kada kupo ko, o mangwasle kay mo ya. Hindi, iwasli ko yang nagatabod sa ton. Ang habor, Oo. namin rin kagaulan-ulan subo. Patian mo kalas-kalas sa gato. Oo, nabatian ko ho, ang tawab lang aton sa longho na, batian mo. Damo na tubi ho, Bastos ka. Gangan. Ito mo na. gatubod ang kilid ho. Don't forget to like, share, and subscribe.